listen and relax. K5 Afternoon Drive. Afternoon Drive. Kampiyon! Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics na nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Kasakit ang tiyan? Mags 4 Biotics! Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mags 4 Biotics! Kabulig sa pagpanami isang digestion nagpagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Pagklinika 4 Biotics! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras nato na alas 3:06 na. Good afternoon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ito ang bagong tunog ng 88.7 Dumadagundong, broadcasting live from the City of Love to the world, giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service worldwide, netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyong kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM.
Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Dulak! Tawanan, kulitan, more fun. Macho Kulit. Kampiyon! Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan, More kulitan, kulitan, More fun. more fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon! Testingi ang pinakabago na airline, Super Crash Airline. Super Crash Airline. Ang Super Crash Airline may 7 kabilog na tambutso. Ang unang nga tambutso nagatuon sa inyong balay. Ang ikaduwa nga tambutso nagatuon sa inyong eskwelahan. Ang ikatatlo nga tambutso nagatuon sa Malacanang. Ang ikaapat nga tambutso nagatuon sa imong ilong. Ang ikalima nga tambutso nagatuon sa balay sang imong kontra. Ang ikaanom nga tambutso nagatuon sa inyong munisipyo. Ang ikapito nga tambutso nagatuon sa Bukid Majaas pakadto sa Bukid Kanlaon kaglusot sa Ecuador pakadto naman sa Bermuda Triangle. Testingi ang pinakabago nga airline, Super Crash Airline. Ang inyong eroplano ginhimo lamang paagi sa mga materyales. Karton nga ginbutangan lang sang baking soda kang ipainitan sa gwa sa balay ninyo. Straw sang soft drink nga gipatipon sang maestra sa estudyante nga ginhimo sang project nga ipasa sa iya. Pulo kabilog nga electric fan. Kabilya nga ginbukbok sa mga kontraktor sa dalan. Testingi ang Super Crash Airline. Kag sigurado hindi ka na mabuhi. Now na! Gina-invite ka na magkaon, mamotos ka pa? May problema ka bala sa imong nga guya? Kag nahuya ka mag-atubang sa mga pumuluyo. Hindi ka kaintindi kung ano ang nakabo sa imong nga guya. May punggod nga kulog, may punggod nga nagasinggit, may punggod nga nagabuswang, kag may punggod nga nagakatulog, may punggod man nga nagabato, kag may punggod man nga ilinawa. Wala na ba na solusyon ang imong nga problema? Kay gutok na ang imo nga guya? Hindi na bala makasalot ang ibang nga punggol? Ari na, ang solusyon. Tusod Powder 7-in-1. Ang Tusod Powder 7-in-1 may mga ingredients. Balas nga halin sa Ehipto, buhok sang karnero, tinta sang pentelpen, laway sang tuwika. Sa sulod sang 7 ka adlaw sa paggamit sang Tusod Powder 7-in-1, sigurado magahining ang imo nga punyawo. Maga-rosy chicks ikaw. Kay ang tanan nga mga punggod maga-evacuate pakadto naman sa imo nga likod. Try Tusod Powder 7-in-1. Magdali na! Kay basi maubusan ka sang amon nga 7-in-1 product. Tawanan, kulitan, more fun. Macho Kulit. Kampiyon! Basta chismosa, gwapa! Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan, kulitan, More fun. more fun. Tara na! Dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata, tulang tututikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya para tanan nga. Nangogid ya? Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ay, tsaka. Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. On 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Kampiyon! You're lucky into your best radio station, number 1 na kita! This is 88.7 K5 News FM, championing the life of the Filipino. Mga K5, good afternoon. 13 after 3.
Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Sa suki naton sa kahanginan nga nagatutok permi sa itong programa halin sa Lunes tubtob sa Friday. Alas 3 tubtob alas 4 sang hapon. Agbantayan na programa ni Macho Kul alas 12 sang aga tubtob alas 3 sang aga. Ang collections of your favorite love songs. Bantayan ninyo! Well, subong nga mga oras mga kagay-vibe. Wala bantayan nyo kahit may istorya naman kita sa dili madugay. Before that mga kagay-5 good afternoon sa tanan naton nga mga kautunan. Nga nagatutok sa 88.7 K5 News FM. Good afternoon sa tanan-tanan naton nga mga barangay sa syudad sang Iloilo. 180 barangay sa syudad sang Iloilo. Good afternoon. Hello sa mga nanay kag tatay naton, Tatay Nenfa. Nanay Nenfa kag Tatay Mimi, good afternoon sa inyo. And hello gali kay Ma'am Rose Kasidzed, kay Sir Jo Marie. Kadto ka muna sa Kapesa, the best cafe. Dira sa Alalasan, Glapus. Kadto ka muna namit ang ilang kape. Mabulubantayan yung man kape nila ka dumati ko dumayara sila ano tag 25 wow. Ang taon tabi, ilawan ta. Awa man sa mga taxi drivers naton yung nagatutok man. Mga taxi drivers naton, sika drivers naton, nagabaligya uga, baligya mani, baligya balot, gapamotos sa subong sa mantika, tanan-tanan, mayad-ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Nga nagabantay sa Tianggi ang gwapa sa mga laway cancel. Mayang hapon sa inyo tanan-tanan. Sa mga kapulisan naton sa Hall of Justice, good afternoon. Drapagay sa City Hall, good afternoon sa inyo tanan-tanan. Mayad-ayad nga hapon sa inyo. Good afternoon. Basta may kilala tada sa may sa City Hall. Kanang lago kita ni number nyo kay may pamangkot ako. Ay di may isa ka lalaki nga ginapangita namon. Aba perte. And we have 42 ka mga kabanwahanan. Isa ka component city sa syudad sang Iloilo ng Pasig City. Good afternoon sa inyo tanan-tanan dira. Naka-hook up naman ang aton nga station sa San Jose Antique sa 95.7. 88.7 K5 News FM Sara, 95.9 K5 News FM Kulase, kag 95.3 K5 News FM Bogasong. Well mga ka-K5, buksan ko ang linya subong hapon. Ang aton pamangkot subong hapon sa Jahon tani. Nga ang mga Pinoy, kabalo na gid sila nga nagalin ka sa mall o naglagaw ka sa isa ka mall. Kag may bit-bit ka nga plastic nga aga pamangkot pa. Din ka naghalinday sa SM. Nabalaan niya may SM, ikaw nga ba? Di kay halinday sa Gaysano. Nga mo na ang mga tao. Balaan nila kung diin ka naghalin nga mamangkot lang sila. Mamangkot pagid sila. Tawag na ka mo diya. 0919-098-6314 kag 0969-071-9481 mga ka-K5. Tawag mo diya 0919-098-6314 kag 0969-071-9481. Sergio Maria, ayos ka lang da. Kay Ma'am Rose Manda, good afternoon sa inyo, Ma'am, dala sa may Alalasan, Lapus. May dayad ng hapon sa Kapesa, the best cafe. Okay. Buksan ko ang linya. Huwag nga ginabuksan is mong ni Macho ko ang linya. Ring number 0919-098-6314. Magtawag sa 0969-071-9481. Hello, gali kay Ma'am Bengs PSJ. Mayang hapon, DJ Matt, kag sa tanang mga nagka-K5. Hello kay Nini Anita. Mayang hapon sa imo. Ma'am na rin shouting. Shoutong, mayang hapon. Ang mga fanatics na natin, mga fans club, tawag ka mo, di ba lang? Ano man, huwag ka mo yaga, tawag kay Matt Chocolate. Mga fans club sa ang K5 News FM Chapter 2. Tawag ka mo, Dio, ang pamangkot. Nga ang tao mahilig mamangkot, nga kabalo na sila sang sabat. Kabalo na sila kung di naghalin mamangkot pa. Pinoy gid man na iya o gusto lang niya mag-istorya lang. O na-notice mo halin sa simbahan, di ka halin ni. Balaan niya nga sa simbahan na galin. Tapos kit anay ka mo sa dalan, din ka makadto ni.
Bala niya sa esplanade. Ano kaon mo ni? Bala niya nga ice cream. Bakit eh? Tawagan mo niya 0919-0986314. Magtawag sa 0969-071-9481 ka-K5. Buksan kong linya. Pero sa mga ka-K5 na nato, hindi magkalipat mag-inom sa pinakanaming food supplement ni Dr. Ramil Itang Oy. Na nag-i-star ka bala sa mga balahaon, matubig na lugar, nga paborito balyanza nga lamok. Taas ba lang imong hilana kag may upod nga pagsakit sang ulo, pagsuka-suka kag planakit sang imong lawas mga ka-K5? Initanan nga sintoma inisang natawag naton nga dengue fever. Mag D3 Bio ka adlaw-adlaw, mag-inom sa D3 Bio. D3 Bio, superfood supplement. Ginimo sa kigan sa cold press extra virgin coconut oil nga may vitamin D3. Sa mga K5 naton, inom ka mo sa D3 Bio, parisan nyo pagid. Kung taas ni mo nga sugar, may problema ikaw ha. May problema ikaw sa sugar mo, nagalingin perming ulo mo, nagahugot permi mo tangkugo. Gamay-gamay mo lang nga kaon sa chocolate. Bao nagalingin ang imo nga ulo. Ano na lang ni B? Testingin nyo para maka-enjoy makamo sa pagkaon sa chocolate. Okay, may bato sa inyo na. Testingin ang the super antioxidant and DTX 500. Inom DTX 500 everyday. Kag parisan nyo pagin sang Mighty C. Ang nami pagin niya kang parisan mo sa Mighty C, the alkaline vitamin C mga ka-K5. Boksan ko ng linya para sa aton nga palamang ko tanon. Kampiyon! Tawag na ka mo diya. Kalabanan sa mga Pinoy matchokolit, mahiligin man mamangkot, nga kabalo sila sa sabat. Ang tawag dara pasapak. Ayaw mo nagali. Sapak. Pasapak na yun. Ano pagidom? Kalabanan sa mga Pinoy matchokolit, mamangkot na sila sa imo para sa pakon ka Manila. Pero nami giman ang tao nga pala sapak ka compare sa mga tao nga nagabarisngo nga laway pa. Bagi na papati-batian gimo ha. Mga chocolate, kasadya gid sa programa mo. Naga-enjoy gid ako always sa imo. Kag nagapamati gid ako always sa imo mga chocolate. I really love your voice. Sabaw salamat kid. Mayo ah. Mga chocolate, paborito man langka. Uy, namita ko sang langka. Kapag nga tamis-tamis nga langka. Kasi may mga langka. Kung gisa mo, bakal ko sa downtown. Mayara nga tamis nga namit-namit. Kijabala, mayara iban nga namin-nami iatsura. Pero wala sabor. Amo na yan. Subong hello DJ, mga chocolate. Watching from Pavia. Nagatutok si Grace Sara Villanueva sa aton nga programa subong hapon. Thank you so much again. Hindi ko makalipat na mag-inom sa GTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Well, sa mga ka-K5 pala nato, no, wala na galin-halin silang radyo. Amo ni pamatian yung mga ka-K5 ha. Ay, sa K5 dakop ka. Amo ng pinaka-the best subong ang K5 dakop ka. Ilogo mo promo. Ikaw bala, kulang sa paglogo? Ay, K5 ha? Sumugod, sumong adlaw. Kung ikaw ang nagpamati sa K5 News FM Iloilo sa 88.7. Kag wala mo ginahalin-halin ng imong radyo. Basi ikaw na ang madakpan sang amon nga team mga ka-K5. Kung madakpan ka nga nagpamati sa K5 News FM Iloilo, instant, natural, magabaton ka sang isa ka coupon kung sa diin mahimo nga magpasakop ang imo ngalan sa raffles ng K5 News FM. Grabe! Hindi lang ina ha, kung may pakita kapag nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy, parehas niya na sa Klinika D3 Bio, Klinika D Alternative Medicinal Wellness Center ni Dr. Ramil Oy, ha? DTX 500, D3 Bio, Mighty C, kag DTX Coffee Mix, kag madamo pa nga iban nga produkto ni Dr. Ramil Oy. May additional ka nga 5 ka coupon para sa imo ha. The more coupons, the more chances to win.
The more kami chance nga magdaog ikaw mga ka-K5. Pagabatunon sa live o pagabagabuton sa live programs ang K5 News FM Iloilo ang maswerte nga tagpalamati. Bantayan ang paglawag sa imong ngalan kag alerto ang imong cellphone kay magatawag kami dayon sa inyo. Pagtawag namon mga ka-K5, tatlo katawag lang ang pwede himuon sang team sang K5 News FM. Kung hindi mo masabat, liwat nga magabgabot ang amon nga istasyon sang maswerte nga tagpalamati. Ay, grabe. So kung mag-ring ring pag hindi mo masabat, thank you so much. Okay, good. Ang mga magapadulong ang K5 News FM sa inyo lugar kag sa imo mismo nga balay kag didto mo himuon ang paglugo sa kahon nga may unod nga duwa ka dice. Dito mo lugoon mismo sa sulod sa balay nyo. Depende sa imo sa sulod sa balay kung sa guwa sa balay. Ang mga dice ang mayara sang appliances kag cash prizes kag mayara ka pa sang consolations nga DTX Coffee Mix. Wala sang perde kay sigurado may madaogin. Biskan itutok lang permi ang imong radyo alinsaga tub-tub sa gabi mga K5. Ang kampyon nga istasyon. Kampiyon! Nan, pamati ka muna permi sa... Kampiyon! Shout out sa Mocor and Three Wheels Companies, especially kay Bing Tan, William Tan, Apple Tabat Taasan, Haro Iloilo sa K5 News FM 88.7. Salamat, Gil. Anong tatabaligyan niyo, Sir Ma'am Apple? Mga chocolate. Magupi naman diri akong baba kakadlaw. Yes, Ma'am Nita. Mayang hapon sa imo. Good afternoon mga ka-K5. Hi gali sa mga Olongapo family. Nagabamati subong sa aton si Ruel Sazon. Good afternoon. On the way from Olongapo City. Aming hapon. Kay Sir Arman. Guway, Sir Arman. Wala ka na imo nga fast club katawag. Ayan nga po, DJ, hindi matawagan inyo number. Liwat-liwatan nyo lang tawagan. Si Sir Ruel Sazon, good afternoon, number 1. Thank you so much sa inyo, tanan-tanan. Tawag ka mo diya 0919-098-6314. Magtawag sa 0969-071-9481 ka-K5. Tawag ka mo diya. The best radio stations in Iloilo City, mga ka-K5. And worldwide, the number 1 radio station, K5 News FM. Hawali Sir Ruel Sazon. Good afternoon sa imo, sir. How are you sa imo, sir? Ati ka mo din kay Mga Chocolate. Mga Chocolate, amiyaw ko lang nagali mga friends ko diri sa may Bingawan nga always nakatutok sa atong programa. Always kami di ka mamatisi mo, especially pagit sa barangay Dugman. Oy, mati sila subong sa Dugman. Di nang Dugman ni man sa Sara ni Guro ay. Mayang hapon sa mga Dugman, mga ido, dog. Okay, te. Ari, amon niya Dogman, sa amon niya hotdog. DJ Magically, pag-greet mo daw ang mga taga Camoncel, Lapus Norte, youth to the next level. Hello to Nita. Grabe ang Lapus Norte. Kasi may events ka mo da Lapus, invite nyo si Macho Kulita. Para nga magasadyan yung barangay. DJ, greet mo daw ang mga taga Lapus. Shout out sa dyan sa barangay Katungnan. Solid sa solicitor. Magpamati mo sumong sa aton. Good afternoon, Macho Kulit. Shout out sa Girote. Fulon, talaga ang barangay Lagdo. Watching from Sibalom.
Dula-dula ang akon nga ano. Ako kami connect na sa line number 2. Good afternoon. Mayong hapon. Hello, good afternoon. Chocolate. Mayong hapon. Baka nami sa imo nga tingog ba do gainom na sa sang tubig nga matugnaw. Inom sang DPX 500. Kuring baka baboy. What is your name? Vicky. Taga diin pangga. Napanamya ko lang taga Santa Cas Norte, San Pedro, San Jose Antique. Tino pa ginatermya. Ang pamangkot naton subong amuni. Nga may mga Pinoy nga kabalo sila nga halin ka na sa simbahan o halin ka na sa mall, halin ka na sa eskwelahan nga aga pinamangkot pa. Chocolate, kay bali daga pa namiyaw na lang na siya sa bali nag-greet ka na lang niya. Balaan niya nga nagkundiin siya, diin ka naghalin, pero do gusto niya lang nga magamba. Sa pakon niya ka, para lang makasapak sa imo. Sapak, napapasapak ng balablaw. Kalaway man nga, tsakto na, no? Kami masugata ka ni. Di ka makadto, natural gid man, no? Oo, chocolate, amo na. Amo ginaya. Wala din yel pura. So, sige palangga, greet your friends palangga. Ginag-greet ko lang yan taga mga sisi ko sa Takas Norte, San Pedro, San Jose Antique. Si Mama Inday, si Nining Carning, si Mama Lo, ang mga kabataan basta ko lang na sila nag-greet kay damo-damo Kamati Pamati sa KFM. Ayos. Salamat again. Thank you so much, babush. O ka na, minsan tingog ya ba? Bunga-bunga, gidya. We'll be right back, more music. Maga-enjoy pagkikita sa pagbalik ni Matt Chocolate. Tawag ka muna sa wala ka nagkatawag, ha? Aring number, sulatan nyo. 0919-098-6314. Liwaton ko mga ka-K5, ha? 0919-098-6314. Magtawag sa 0969-071-9481 mga ka-K5. We'll be right back. More music. More fun sa inyong number 1 radio stations, 88.7 K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, Mike! pagtilaw sa gihapon ng ibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, maglangon kang maglubo sa bagunga paglaon. Wala sang gaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang gaya ay bisan anuman kadugay.
2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nagdasanto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagalan sa akin. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Milby. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangangayuan ko. Salamat gid Dr. Milby sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigahog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magakugkong bangod wala sang bayaay, bisan, anuman na handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Milby sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Milby no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or
puntat anay sa trabaho because nga sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Utang mega-miga, sukot away-away. Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan. More kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon! Tawanan. Kulitan. More fun. Macho Kulit. Kampiyon! 88.7 K5 News FM. Idaw ginaluak mo ta na liog na Korean how? Ano ginaluak ko plangga?
Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Si Glyza Galu. Good afternoon man sa inyo tanan-tanan. And also sa aton sa newsroom na nagatutok sumo sa aton sa K5 News FM. Salamat gid ma'am and sir. Bongga. Well, sa mga hapon, it's 3:43 on the clock. Chocolate, may kilala ko lang nga gwapa, hindi siya kabalo maghambal. Babae na saya! Kaya pangikay. Naraman iban nga, hindi po silingon nga tanan, talented ka. May, ang ginoo, ginaano yun naman na, ginabalance naman na. For example, naminami ka magkanta. Minami ka magkanta, tapos mo itsura do talimbabaga. Naraman iban nga gupag-gwapa ka, hindi ka kabalo magkanta. Wala lang blahisa ay bala kung maging kontento ka lang bala. Hello, mayang hapon. May caller kita sa line number 2. Good afternoon. Good afternoon, ma chocolate. Wow, bongga nga tingog ba? Dulga kaon lang perpilya pa. Anong ngalan? Nakapangapin ako. Anong ngalan mo? Nakapangapi ka na ya? Mangkot, anong ngalan mo? Ay, ano sa siya? Ako galit si Rostom Sang Banate. Rostom? Ay, bongga. Agi man si Rostom? Ay, diya. Kilala ko yung Rostom, agi mo. At artista na yan mo, chocolate. Ikaw yung hindi kaya artista. Hindi ko yung artista. Blind lang. Ano? Blind lang. Bye? Oo, blind. Blind? Sabi ko, bye. Blind ikaw. So, blind massage ang dating. Amo na. Oo, amo na. Ay, bongga. Okay. May pamangkot si Matt Chocolate si mo kay blind ikaw. So, wala kagig may may nakita nga color halin sa una, luwas sa black? Wala. Pagbunag sang nanay mo sa imo ya, ano kagid? Blind kagid. Oo, blind kagid. Pero kabalo ka mo maglantaw or magpamati isang oras, mag-isip kwarta. Siyempre, ma chocolate kay ang oras sa cellphone na nga, Itel. Mabatian nyo. Oo, mabatian nyo, ginalawag niya na. Oo. Tapos, ginalawag niya. Sa kwarta naman, ginalantaw inasang receptionist kung pila. Pero tiway kakabalo ba? Ginatunto ka bi? Ay, hindi man. Kay may haraman nga cellphone niya, ginatuon mo ang kwarta sa may screen ng cellphone, ginalantaw ang cellphone. Ginalawag man sang cellphone nyo? Oo. Do may money detector tawag na? Oo, chocolate. Pero nakikita mo bumangkot mo ba chocolate mo? Sige pamangkot naton subong hapon nga ang mga Pinoy mahilig mamangkot nga nakabalo naman sila sang sabat. Siyempre ma chocolate nagapapansin na sila akon pag lakat ko na may hulam ko nga bugas sa tiyak balay. Pamangkot na sila nga kundi mo natalon ang bugas. Kabalo sila sa balay nyo man? Oo, kabalo man sila nga sa balay man. Kasi siyempre katapansin. Sige nga yung siro sa brama. Sige nga, pwede talaga kahulam. Tipi lagi na hulam mo nga bugas, B? Mga tag-isa ka rayna. Pila na si mong rayna sa bugas man? Mas may tag 100. Sobra, guro, no? Sobra. Tingin sa karayna, pala mo nakakaon? Isa na nakasimana. Ang rayna, isa ka rayna. Pila ka mo kabilog kaon, haw? Wala mo pala lang kami, 5. 5? Sa 5 ka mo, isa ka rayna, isa na nakasimana? Siyempre, kay gina-budget man ko na hula mo, kung agad dalawat mo tag-isa kasako mahalang sako. So mo, 2,000, no? 2,000 na, tapos magin. 2,000 ang isa kasako, bugas? Oo, 2,000. Baka mahal na subo. Ano yung mo? Unta para di ka magkaon-kaon man, no? Di ba pwede? Gusto ko tayo na, wala kaon-kaon, bala? Mag-inam lang permito, be. Galing ka maniwang ka lang Listingan ko na abla ka tambok ko subong, mainom na lang ko siyang tubig, di 3 bayo ko na lang ng tahon ko, be, kung maging okay ko, be. Kita mo si Gabriel, kung di nakupo si Gaboyon. Sino? Si Gabriel. Si Gabriel. Gabriel man?
Testimonya, may testimonya ka si Gabriel. Si Gabriel may testimony. Si Gabriel. Okay. Dapat ikaw matestimony ka man? Si Sorke Pharmacy din sa Manate. Masukulit na mo. Dito is Kupimix. Dito 700. Damo, nagapamati sa aton? Oo. Ay, grabe, galing. Yan ang paborito mo nga kape, Subong? DTX Coffee Mix. Yun. Salamat, Gen. Tamyaw. Okay, salamat, Gen. Chocolate, kinaulang. Talagang tamyaw ko. Ano ikaw man, chocolate sa ngayong hapon. Salamat. Kay nung Jimmy Santanza Bonifacio, kay Renan, kay Rodel, kay Jordan, kay Landan. At ano talaga nagapamate, kay nung Jimmy Santanza Bonifacio, kay nung Elsa, kay Jim. Sa mga bayo ng pamilya, kay sa tanang-tanang niya nakakilala sa akon, chocolate sa ngayong hapon, Gina. Alright, salamat, Gen. Thank you. Okay, next caller. May caller kita sa line number 2. Rana. Diretsuwala sa ako wala. May caller kita ha. Grabe na eh. Ang pamangkot nga may mga Pinoy. Nakabalo na gid sila ang sangsabat. Nga mamangkot pa sila. Ay, kasadya lamang. That's 3:49 on the clock, mga ka-K5. DTX Coffee Mix, the healthy coffee. Mabaka nyo ni sa mga klinika di Alternativo, Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang Oy. Ay, caller kita, sir. Okay na? Well, grabe. Tawagin mo niya 0919-0986-314, 0919 or 0969-071-9481. Entertainment this afternoon. Enso yun nato nga programa. Kabay pa nga ang isa naton kaadlaw permi wala bunanay, wala sa sumbaganay, wala akiganay. Para nga enjoy ang tanan. Ano magkalipat magamit man sa DTX Herbal Oil. Nagasagati mga ulo, i-massage mo lang na after 5 minutes. Natural, madula ang sakit sa imong ulo or migraine sa aton nga DTX Herbal Oil. Lavender scent. Good afternoon man sa K5 Solid Taxi Patrollers naton. Nakatutok din sa K5 News FM Philippines. Ay rayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Good afternoon. Well, if you want to enjoy, tawag na kamo din mga ka-K5 nato na. Ano yung numero sa K5 News FM nga pwede ka mo ni katamyaw sa inyong nga pinalangga sa kabuhi. Yun. 0919-0986-314 mga ka-K5. May caller kita sa line number 42. O, kung layo ba? Mayang hapon. Hello, mayang hapon. Good afternoon. Good afternoon, DJ Choco. Choco. Ara naman kita yan. Macho ulit. Macho. Pat naman ako. Macho chocolate. Na hindi nga chocolate. Bala mo dyan pitison ako ha. Palangga, what is your name? SJ Palermo gali SJ Palermo Okay, Palangga. Kamusta ka na? Ka-on duty man Japon Dre Hindi ka ka-duty? Diri sa Philippine State Hello sa mga Philippine State. Hello. Mr. Guapo. Ang mamangkot ni Macho Kulit nga may mga Pilipino or mga Pinoy. Kasi culture to na. Nga kung masugata mong isa katao gani sa dalan, kung ano makita mo ginapamangkot mo sa iya. Kaya mo gina iya mamangkot. Digid malu kawan na iya sa mga Pinoy nga mamangkot. Ibisan balaan nila kung ano na. Gani, mamangkot sila. Din ka nagalin. Bala nila nga sa hospital ka nagalin. Kita nila ginupirahan mo dyan. Ay, ginupirahan ka gali. Balaan mo man. O nga, aman. Kay ano? Hindi ko man paano titamyaw na lang. Tamyaw doon nakulbaan, Timo.
May asawa ka na, Plangga? Ano mo? May asawa ka na? Yara. Pila na kabilog? Isa. Isa pala. Bata, pila kabilog ron? 4. Pila ka lalaki, pila ka babae? 2. 2 man kabaya. 2 ka ano? Kabalaki. 2 ka laki, 2 man kabayi. Wow! Mayo, gid ba? Paris Festival ni gali. Okay, sige. Tamyawan ang imo nga mga friends dali. Ako mga kaupdanan diri sa kan sila Nonoy. Nonoy kag si amon nga chip nga si SG Apirante. Kaya tamyaw ko man akong mga brada sa Pasig City. Sige. Pasig kag sa nangyari. Ayos. Amo na ya. Number 1 na kita, K5 News. FM. Wapo. Patay na sa? Tawag diliwat. Mayo kay mga bago. Kita nga caller. Sa mga bago nga caller, daddy, maguya-uya. Tawag. 0919-098-6314. Tawag na ka mo. Nag magtamyaw sa inyong pinalangga sa inyong kabuhi. 0969-071-9481 sa Jahontan eh. Kaya ba kasugpon sang Reyes, subong sa Germany. Na may isang drama sa Reyes, bantayan nyo gid mga ka-K5 everyday. May caller kita sa line number 2. Di pa ganyan lang tabi ko sino naman yung aton nga bago nga caller subong hapon. Hello, mayad-ayad nga hapon. Hello, good afternoon. Ay, bongga ang tingog, virgin nga virgin. Ano ngalan? Kim. Si? Kim. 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 Hindi ka diin ikaw? Di lang sa sa tabok suba. Di magtabok sa subagan, sakay ka pa sa bangkay, no? Wala lang. Wala na, lakat-lakat lang. Grabe, gili. Okay, guwapang pamangkot, tabalaan mo na? Oo. Sige. Nga mahilig ang mga Pinoy mamangkot. Gabalaman nila ang sabat. Doon na sa mga Pinoy nga, mahamon na mga dismosa na mga hamon ng mga tao. Balaan nila nga chismusa. Sa inyo lugar, damo na chismusa. Yeah. Ay, bongga galing eh. Ano mga itsura sa mga chismusa nyo, be? Sige, be, explain me chocolate, be? Tao man sa. Tao. Natural. May buho ila-ilo. Yeah, may ngipon man sila. Oo. Sige. Pero at least mga Pinoy, mahilig dyan manapak, no? Magsapak bala sa tao, no? Gani, kaya balaan na kaya nila nga halin ka sa nakita ka na nila nga dito kahalin naman kung pagkikong din kahalin. Kuring ba kababoy ka sa pabo ko kung nga dal apole imo na tanan? Guwapa. Tamyaw na tamyaw. Yeah, tamyaw ko lang ako niya friend, si Renan, sa Banate, si Ryan. Tapos, may friend ako sa sa Rojas. In-black ko to sa kay Turte bala? Ka ano? Turte bala ka, kulit bala. Bala ko nga friend lang kami. Tapos sige sa tawag. Diba sinaluyag? Tapos may obra ako. Kasi sige sa tawag. In-black ko na lang sa ko. Diba sinaluyag na siya sa imo, yaya? I don't know. Oo. Diba nga mo na ihaw? Nambal ka mo, friend lang. Sige, tawag-tawag. In-black ko sa sabong. Wala sa katawagin. In-black ko na sa sakaan ko mo. Ay. Sige lang ba lang importante na bala palangga? Nga sabong wala sa nag-PMC mo? Wala na. Ay to, what? Grabe, galit niya. Pero naluyag ka man to sa iya. Wala. Pero nakita mo na sa personal? Wala. Naman may pa ka mo nakita na? Lang ba laging, bala sa criticize na bala tapos kinplug number ko, bala sigin, ko sa text ko sa gayon, tapos ko pwede makipag-friend. Kaya lain-lain na gayon sa, text sa permis ako, nag-tawag. Alin lain na, doga binastos sa imo? Yeah. Sige. Hindi ka pa na iya? Hindi ako. Hindi kaya ya. Sige, babay, ito siya, total, basi iya itsura to, sarguilas mo ng tsura ya.
Oo, di ba? Sige, thank you so much. Palangga, tamyaw na. It's nice to kulit ako yung tamyaw. Ate, sige Ano na. Thank you so much, kid. Bye-bye. Okay, bye-bye. Bongga, galing. May caller kita sa line number 2 sa pagkika-caller. Before tamagin sa itong program sa Bongga Hapon. May caller kita sa line number 1. Good afternoon. Mayang hapon, Sir Matt. Mayang hapon sa imo. How are you? I'm fine. Oh, thank you. Sige. Ang pamangkot ni Matt Chocolate Subong. Nga mga Pilipino, mga Pinoy mahilig. Mamangkot nga nakabalo naman sila sang sabat. Siyempre, pakuno-kuno nga wala sila kabalo para masapak eh. Hindi pa kuno-kuno nga? Pakuno-kuno nga wala sila kabalo para masapak. Para makasapak lang gid. Amo nang rason gili. At least no, makasapakanay ka mo. Siyempre, okay lang naman sila pakanay, hindi lang magtapakaya. Muna sa pakanay lang. Wala lang napakay. Okay lang, ayaw mo naman napakanay ka mo, di ba? Amoy mo na ang mga Pilipino yung may ilagay sa mga manabante. Correct. Sige. Wala lang kita tiyempo. Plangga. Tamyaw your friends now. Kami ako ngayon akong pamilya sa Banate, pamilya Arroyo, Baisan Pamilya Molina, pamilya Bandianan, pamilya dyan sa Pasi, Vision pamilya sa may barangay Alimuno, Pasi City, nga nagkatutok sa K5 News FM. Katanan nga staff sa K5 News FM, si Mr. Matt mayong hapon, kay K5 RSP, ako malay nga palang gagit ang panawasang patutan. Sa Pinatagilira City nga CEO, Chief Executive Officer sa K5 News FM kay Dr. Amilita Moy. Mayong hapon lang na. Nagkikanagid lang diri sa may SM City, sa may Kate Blind Massage, o po sa akong mga kaupanan diri. Nagigila mo sa inyo sa kaluan sa DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa para sa kampiyon nga baita serbisyo publiko kag kalinyawan sa Iloilo, K5 News FM number 1 kita. Wow, salamat kid. Thank you so much kid sa mga callers natin sa Bon. Well, sa buwas naman at same time, the same stations, tawag na ka mo buwas kay magkinadlaw na naman kita. Tawag ka mo di buwas ha, wala load pa load. Pabira-birahan, taka mo di great buwas ha, para mag-enjoy kita. Magabalos ng Reyes, 88.7 K5 News FM. Ako naman po si Matt Chocolate, number 1 na kita sa himpilan. Kinagigiliwan on your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. K5 News.